Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, unang COVID patient sa Negros Occidental na record sa Banwa sang Ibig Magalona. Kapulisan nga bayis ang kooperasyon sa pag-umpisa sang enhanced community quarantine karon nga adlaw. Sa balita nasyonal, 8 patay matapos nangugpa sa isa ka ambulance aircraft sa runway sang NAIA. Kaso ng COVID-19 sa Pilipinas naglamot na sa 1,418. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Marso 30 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkonpormar ni Gobernador Eugenio Jose Lacson nga isa ka taga Banwa sang Ibig Magalona ang nagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 nga may travel history sa Manila. Sa press conference ang gobernador sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial, ginpahayag ni Lacson nga ang pasyente ang isa ka babae kanaga edad sang 41 anyos. Base sa iyang travel history, Marso 8 sa ini nagpauli sa Negros Occidental, Marso 9 nagbalik sa Manila, kag Marso 14 sang liwat nga magpauli sa probinsya. Ginklaro sang gobernador nga sang Marso 14, wala na magpauli sa Ibig Magalona ang pasyente kundi nagpaidalom na lamang sa self-quarantine. Marso 19 sang ini ang magbatsyag sa hilanat, kag Marso 23 sa magdesisyon nga magpa-admit sa ospital bangod sa ubo kagabudlayan sa pagginawa. Inisang ginkuhaan sang swab specimen sang Marso 24 kag nagpositibo sa COVID-19 sa ginpagawa nga resulta sa dong Marso 28. 15 in Western Visayas, number 1 here in Negros Occidental. She went through a self-quarantine. She did not go home to her residence, which is Ibig Magalona. Si Governor Eugenio Jose Lacson.
Angot sa mga balita, yara na sa estable nga kondisyon ang COVID-19 patient number 1 sa Negros Occidental nga taga Banwa sang EB Magalona. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga kahapon Marso kun nagligad nga adlaw Marso 28, plano na kuntani isang sini nga pasyente nga magwa sa ospital apang wala matigayon matapos ipagwa ang resulta nga siya ang nagpositibo sa virus. Dugang pa sang gobernador, liwat nga ipidalom sa testing ang pasyente sa Abril 2, tuig 2020. Siya ang babae ka nag-edad sa 41 anyos nga unang nga ginkuhaan sang test sa tong Marso 24. Iniya mo ang unang nga taga Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 kag patient number 15 sa Western Visayas. Said patient was recovering. In fact, there was already a plan to release her March 28. Ang kabayad sa pagpahayag ni Governor Eugenio Lacson. Gindeklarar bilang hot zone ang lugar sa 41 anyos nga babae sa Banwa sang EB Magalona nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, dumilian ang mga residente nga magwa sulod sa sining lugar kag dulungan lamang sang gobyerno sa ilang matag adlaw nga kinahanglanon. May mga otoridad man nga magabantay nga protektado sa mga kagamitan batok sa virus. Ini ay patuman sa period sa Enhanced Community Quarantine, umpisa karon nga adlaw Marso 30 tungtong sa Abril 14. Ang pasyente nga may travel history sa Manila ang nagpositibo sa COVID-19 sa tong Marso 28. May patagyunon man nga contact tracing sa mga tao nga ulihin na kasugalanon sang pasyente pati na sa maginsakyan sini nga sa transportasyon. Siguro kinalan na i-identify as hot zone. Dira siya i-contain na siya. Kung magsiling ka hot zone, it is strictly nga way siyang may magawa, way may masulod. The government will supply food sa ila. Si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nagahangyo naman sang kooperasyon sa publiko ang Negros Occidental Police Provincial Office ukon Nokpo sa ugot nga pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine ukon ECQ karon nga adlaw Marso 30. Sunod kay Police Major Edison Garcia, spokesperson sang Nokpo, likawan ang magpasaway sa dalanon kang magtener sa sulod sang puluyan agod malikaw sa dakpanay. Una naging palayag ni Nokpo Director Colonel Romeo Baleros nga wala sang pasaylo sa madakpan kag diretso ini sa kustodiya sang otoridad kag pasakaan sang kaso. Ang ECQ sa Negros Occidental magatapos sa Abril 14 kag ining tikang sang probinsya agud mapasiguro nga hindi maglapta ang COVID-19. Nagapanawagan naman si Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa mga nakatapos na sang 14-day home quarantine nga likawan ang paglagaw para malikawan nga magkaangkon sa COVID-19. Ini matapos nga nagapakita sa record sa otoridad nga naglambot na sa 725 ka mga persons under monitoring o kung PUMs ang nakatapos na sang self-quarantine samtang may 1,215 pa ang nagapadayon. Sunod kay Tan, ini hindi bangod nga natapos na ang 14-day quarantine o kung self-quarantine, makapinagusto na ang mga PUMs kundi dapat mangin mahinalungon bangod posible madamo pa ang kaso ng COVID-19 sa palibot. Doang panitan, dapat sundon sa publiko ang mga ginpaparaog ng executive orders ni Mayor Evilio Leonardia para sa kaluwasan sang tanan. Takna alas 12:01 karon nga kagahon nagumpisa na nga ginpaidalom ang Bacolod sa Enhanced Community Quarantine sa tuyo nga hindi na maglapta pa ang COVID-19. Not just because na finished ta ng quarantine period, ta mapagusto ta, no. We still have to be watchful, to be vigilant. Kay wa ita kabalo, we may have damo pagigyapon nga cases all around us. Si Dr. Grace Tan sa Interagency Task Force Against COVID-19. Ginkumpirma naman ni Integrated Provincial Health Office Assistant Officer Dr. Leland Estacion nga isa pa ka patient under investigation sa Negros Oriental ang napatay sa isa ka pribadong hospital sa syudad sang Dumaguete Sabado sang gabi. Ang pasyente isa ka 39 anyos nga lalaki nga may travel history sa Cebu kag may pre-existing kangay sang blood abnormalities. Sunod kay Estacion, ang pasyente napatay bangod sa acute respiratory failure. Dugang panestasyon nga resulta sang napatay nga PUI ang pending pa sa SAB National COVID-19 Testing Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu. Ginanunsyo naman sa lokal nga gobyerno sang Negros Oriental nga ang probinsya ipaidaluman sa Enhanced Community Quarantine umpisa Abril 3.
Ang desisyon ni Governor Joel Digamo ginbase sa rekomendasyon sa Negros Oriental Medical Society, Philippine College of Physicians kag sang Medical Task Group sang Provincial Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ginapaabot nga magpagawa sang guidelines pagi sa executive order si Digamo angot sa implementasyon sang ECQ sa probinsya sang Negros Oriental. Sa iban pa nga balita lokal, pilaso ng 3 ka nagasakay sa motorsiklo sang ining maaksidente sa kilometrahe 109, Barangay Dankalan, Banwas sang Ilog. Ang mga biktima nga sanday Sunny Claude, 22 anyos, Boy Sanugal, 31, tanan nagapuyo sa among nga barangay, kag Tommy Agravante, 18 anyos sang Barangay Tabu sa amuman nga Banwa. Base sa investigasyon sang Ilog PNP, nadulaan sang kontrol ang nagamaneho sang motorsiklo nga si Sunny, kag nag-slide padulong sa nasugata nga truck nga ginamaneho naman ni Alex Pavillar, 42 anyos sang Barangay Tabu. Ang 3 ka nagkalapilasan ang ginabulong karon sa hospital. Ginlabo naman ang isa ka lalaki nga nagapangsaway lang sa bangod sang curfew sa sitio Candida, Barangay Biao, Banwasang Binalbagan. Ang biktima ginkilala kay Bernardo Regino, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Frankie Regino, tanan nagaedad sang 44 anyos, kag lunsay pumuluyo sa man nga lugar. Sa pagpangusisa sang Binalbagan PNP, ginhambalan ni Bernardo ang bata ni Frankie nga hindi maglagaw bagod may curfew. Nagpangakig ang ining si Frankie kag ginsawa niya nga bata, rason nga ginlabo niya ini gamit ang espading. Ang biktima karon ginabulong na sa ospital, samtang nagpalagyo naman ang suspetsado. Sa katapusan nga balita lokal, ginabulubanta 280,000 ka pesos nga balor sang pagkabutang ang natupok sang kalayo matapos nasunog ang Filipino Building sang Bacolod City High School sa Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod kahapon sang hapon Marso 29. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotenia, 6 ka mga classrooms ang natupok sang kalayo kag 5 dire ang totally damaged. Dugang pa ni Plotenia, nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga classroom kag naglapta sa iban pa nga classrooms. Padayon pa ang investigasyon sa ginhalinan man sang sunog. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:16 sa atong mga aksyon nga nagkaroblema sa mga bukol nga natubo sa inyong lawas, sis na nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant, maginom na sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at tubalan sa gate sa Paglawan Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. 8 patay matapos nagugpa sa isa ka ambulance aircraft sa runway sang NAIA. Samtang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 1,418. Ang mga balita national sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis,
mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Patay ang 8 kasakay sang Lion Air Flight RPC 5880 matapos naghugpaas kag nasunog sa runway sang Ninoy Aquino International Airport mga alas 8 ang takna kagabigid lamang Domingo. Sunod sa Manila International Airport Authority, ang aircraft yara ini sa medical evacuation mission padulong sa Haneda, Japan, sang natabo ang aksidente. Sa post sa Twitter ni Senator Richard Gordon, chairman ng Philippine Red Cross, ang eroplano mayara sang 8 kasakay ginalakipan sang flight medic, nurse, doktor, 3 ka flight crew, 1 ka pasyente kag ang kaupod sini. Padayon pa ang investigasyon sa otoridad sa gintunaan sang insidente. Naglambot naman sa 1,418 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa press briefing kahapon Marso 29, ginpahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, 343 ang bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Nagdangat na sa 71 nagkalamatay sa masakit, samtang 42 naman ang naka-recover. Una ginpathag sa DOH nga ang pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod subong nga bulan, amangod sa nagataas nga testing capacity sa Research Institute for Tropical Medicine kag pila ka sub-national laboratory sa pungsod. Ang RITM ang makapatigan sang 900 tubtob 1,000 ka test sa kada adlaw, samtang ang mga sub-national laboratories ang makapatigan sang 80 tubtob 160 ka test sa kada adlaw.
Ginpanumdum naman sang embahada sa Pilipinas sa South Korea sa mga Pinoy dito angot sa social distancing. Ginpahayag sa embahada nga dapat ipadayon ang pagsunod sa ginapatuman nga social distancing campaign sa gobyerno sa South Korea nga ang tuyo amo nga mapungga ng paglapta sang COVID-19. Sunod sa embahada, ipatuman ang sambit nga kampanya tubto Abril 5 kag sino man nga maglapas pasakaan sang kaso. Ginpanugyan man sang embahada nga ipaiway ang mga pagtililipon samtang ginapatuman ng social distancing sa South Korea kag importante ang pagbuligay sang tanan agud matap na ang masakit. Nagtaliwan ng isa pa ka doktor sa pungsod bangod sa COVID-19. Pinakauli nga doktor nga nagtaliwan bangod sa COVID-19 amo si Dr. Helen Tudtud, isa ka pathologist sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa syudad sang Cebu. Nagtaliwan si Dr. Helen 66 anyos sang Marso 27 o kon 11 ka adlaw antes ini ang gin-admit sa hospital. Sa post sa social media ni Dennis Thomas Tudtud, anak sang nagtaliwan nga doktor, nagakatingala ini kundi nakuha sang iya iloy ang among virus. Ginanunsyo sa Philippine Medical Association nga 12 na tanan ka mga doktor ang nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sunod kay Dr. Oscar Tino, chair sang Commission on Legislation sang asosasyon, may pila ka mga pasyente nga naka-confine sa ospital kag nagalaom nga ini na madugangan ang listahan sa mga doktor nga nagkalamatay sa virus. Ginkumpirmar man sa San Lazaro Hospital sa Manila nga 3 sa ila healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Dr. Rotjean Solante, ang chief sang Adult Infectious Disease sa hospital, ginpaidalom sa test ang 3 ka positibo nga healthcare workers nga na-assign sa ward kay nagatatap sang COVID-19 patients matapos nakitaan sang sintomas sang masakit. Nagpatigayon na sang contact tracing hospital kag wala sang may na-expose sa mga infected personnel. Samtang ginrekomendar naman ni Solante sa management sa hospital nga ipaidalom sa test ang mga personnel sa kada 2 ka semana. Ginpakamalaot naman sang Malacanang ang pag-atake sa New People's Army sa mga soldado nga naga-community work sa Barangay Puray Rodriguez, Rizal. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, paglapas sa gindeklarar nga ceasefire sa magtimbang nga bahin ang ginhimo man sang NPA. Pathag ni Panelo, nagapakita lamang nga hindi sincere ang komunista nga grupo kag wala nagakabalaka sa safety sang pumuluyo. Ilabi na nga ang pungsod ang nagapangatubang sang health emergency nga nadulot sang COVID-19. Sa piyak sinigin pa siguro ni Panelo nga nakahanda ang gobyerno nga magresponde sa anuman nga pagpangatake sang rebelde nga grupo sa piyak nga mayara sang ceasefire. Sa natabo nga pagpangatake, napatay ang isa ka soldado kag 2 ang pilason. Nanawagan sang hustisya ang nurse sa ospital sa siyudad sang Tacorong, Sultan Kudarat matapos ginbasyahan sang bleach samtang nagalakat pakadto sa iyang olubrahan. Base sa reports, ang nurse nga nagatrabaho sa St. Louis Hospital ang ginpulihan sang 5 ka mga tao sa pagpati nga infected siya sa COVID-19. Nakaangkon sang injury sa mata ang health worker kagindala sa ospital para sa pagbulong. Ginpalambot na sa ospital sa Gobyerno Nasyonal ang panawagan nga maimbestigahan ang natabo. Samtang ginpakablaot naman sang Department of Health ang natabo nga diskriminasyon sang health worker. Nagpangayo naman sang pasaylo kag ginklaro sang Department of Health nga hindi halin sa gindonate sang China ang COVID-19 test kits nga nagka-issue sa accuracy. Sa statement sang DOH, ginpahayag ang test kits nga gindonate sang China ang gin-assess na sang Research Institute for Tropical Medicine kag napamatud-an nga ining accurate. Ginklaro man sang ahensya nga ang ginmensyonar nga test kit sa press briefing sa tong Marso 28, hindi iya ka China kundi halin sa private foundation. Nagpangayo man sang pasaylo sa China ang DOH sa issue nga nadulot sang sala nga akusasyon. Nagdonar ang Singapore sang 40,000 ka COVID-19 testing kits sa Pilipinas. Sa Facebook post sang Singapore Embassy sa Manila, Sanday Singapore Ambassador Gerard Ho kag Chief of Presidential Protocol and Presidential Assistant for Foreign Affairs Robert Borge ang nag-turnover sa medical supplies sa Ninoy Aquino International Airport. Magluwas sa test kits, nagdonar man ang Singapore sa 2 ka ventilator halin sa Temasek Foundation. Ginpahayag sa embahada, tuyo sa nga makabulig, agoy makakuha sang marasig nga diagnosis sa iban pa nga ginadudahan nga infected sang COVID-19. Dugang paluwag man sang Singapore nga makabulig ang ginpadala nga ventilators sa mga pasyente nga may malala nga kondisyon. Padayon nga nagabulig ang Singapore sa Pilipinas para matap na ang makalalaton nga masakit.
Sa katapusan nga balita national, nakapauli na sa Pilipinas ang 370 ka Filipino crew members halin sa 3 ka cruise ship nga nagdungka sa Italy. Sunod sa Department of Foreign Affairs, sinikabahin sang tikang sang gobyerno, agon masiguro ang kaluwasan sa mga Pinoy hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na ang yara sa abroad sa paandam sang COVID-19. Kalakip sa ginrepatriate ang 248 ka Pinoy halin sa MV Costa Luminosa sa Milan, kag 122 ka Pinoy halin sa MV Grandiosa kag MV Opera nga nagdungka sa Rome. Ginpasakay sa chartered flight ang mga crew members sa bulig sa Philippine Embassy sa Rome, Philippine Consulate General sa Milan kag DFA Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Ginpaidalom sa medical check-up ang mga repatriates nga wala man sang nakit-an nga sintomas sang masakit antes ginpasaka sa eroplano. Ipaidalom man sa 14-day facility-based quarantine ang mga Pinoy sa pagpanguna sang Bureau of Quarantine. Action Radio Philippine Standard Time na sa media ang mighty naman ang alkaline nga vitamin C nagaedukar, nagabalanse, kaya nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag mighty C ang alkaline nga vitamin C, manami maningan antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibong nga kombinasyon, maginom sang mighty C kag Santhon Plus Herbal Capsule. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.